Ginapasuni uruan sa mga drugista sa Barangay Island, San Carlos City, Negros Occidental ang ginsulod sa mga operatiba. Resulta nadakpan ang 5 nga base sa impormasyon sang PIDEA nagatransaksyon sa illegal nga druga. Ginkilala ang mga arestado kanday Danilo More, Christian Fernandez, Welmar Taliedo, Joseph Abordo kag Christian Zapanta. Na-recover ang 13 ka sachet sang suspected shabu kalakip ang mark money kag mga illegal drug paraphernalia. Nakasuhan ang 5 sa paglapas ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginreport sa mga kabataan sa punong barangay sang Santo Rosario, Pandan, Antique nga may nakita sila nga bangkay sang isa ka lalaki nga naga-utaw-utaw sa suba. Gilayon nga nagresponde ang Pandan PNP kaupod ang personnel sang MDRRMO. Ginbuligan sa mga residente nga mapahigad ang bangkay. Tubtob subong wala pa makilala ang lalaki kag padayon ang investigasyon sang kapulisan sa kausa sang iya kamatayon. Liwat nga ginserbihan sang warrant of arrest samtang na preso sa District Jail sang San Jose, Rojas City ang ginapasuni scam queen sang Capiz. Si Lourdes Abarde, 43 anyos sang Barangay Baybay, Rojas City ang nagapangatubang sang multiple counts sang estafa. Madumduman na dakpan si Baarde sa Metro Manila kaupod ni Joel Damayan matapos ginkasuhan sang ila mga investor. Base sa ila reklamo, imbulbado ang 2 sa 600 milyones pesos large-scale investment scam. Ginhingyo ni Presidente Duterte ang kongreso nga hatagan importansya nga maaprubahan na ang Boracay Island Development Authority. Kabahin ini sa iya ginpayag sa SONA kahapon. May 2 ka bersyon ang hagna sa 2 ka panalgan sang kongreso. Author sa lower house ang bata sini nga si Congressman Paulo Duterte. Samtang sa Senado, ginaduso naman ni Senator Franklin Drilon. Pagi sa Boracay Island Development Authority, nagapate ang gobyerno nga magabalik ang estado sang Boracay sadto nga ginatawag Island Paradise.